Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombolado, Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw sang Miyerkules sa ikaduha nga semana sang Adbyento sa tanan naton nga mga kauturan kagabian sa sining aton programa sa pagsaulog sang kapiestahan ni San Ambrosio, obispo kag doktor sang aton simbahan. Si San Ambrosio na tawo sa Trier, Alemania sa mga tuig 340 kag siya ginordinahan bilang obispo sa sining adlaw sang tuig 397. Siya napatay sa Milan, Italia sa Sabado Santo sang tuig 397. Siya isa ka abogado kag nangin gobernador sang Milan. Isa pa lamang siya kakatikumento sang siya napilian nga obispo sang mga tawo. Iya gindampigan ang matuod nga pagtuluhan batok sa mga sumulunod ni Arius. Kag madamo ang iya na konberter kag ang isa sa ila amo si San Agustin. Paagi sa iya pagpamati sang iya homilya sa katedral sang Milan. Iya ginsakdag ang bukasyon sa pagkamonghe kag iya man gindampigan ang kahilwayan sang simbahan batok sa awtoridad sang estado. Si San Ambrosio ginadumdum bilang isa ka bantog nga pastor paagi sa iya mga sinulatan na hanungod sa mga sakramento kag Kristiyano nga pamatasan kag paagi sa iya mga homilya, pagpanudlo kag mga himno. Sa tunga sang katawhan ginbuksan niya ang iya baba kag ang Ginoo nagpuno sa iya sang espiritu sang kaalam kag ihibalo. Iya siya ginsuluban sang himaya. Mga muyo kita. O Dios, imo ginhimo si San Ambrosio, obispo, nga bantog nga manunudlo sang pagtuo nga katoliko kag sulundan sang kalig-on nga apostoliko. Ipadala sa simbahan ang mga tawo nga nadihon suno sa imo tagipusoon nga magadumala sa iya nga may kaalam kag kaisog. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo nga nagakabuhi kag naghari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 tubtob 30. Si Jesus nagsiling, "Kari kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabug-atan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon gota sa inyo, kamagtuon kamo sa akon, kay ako malulo, kamapainubuson sing tagipusoon, kag makapahuway kamo. Ang akon gota mahapos, kag ang akon karga mamag-an." Mga utod, ang Ginoo magakari. Kag kita naghahanda hindi lamang sa sining panahon sang Adbyento, kundi sa tanan nga tion sang aton kabuhi. Ang aton ebanghelyo nagapahayag sang personal nga pagpalangga sang Dios sa tagsa-tagsa sa aton. Kung ang isa nagatalang o kung nagalaag-laag, iyara siya nagakabalaka sa pagpangita sini. Para sa pagpadalong pagid sang mensahe sang aton ebanghelyo, aton abi-abihon si Reverendo Gerald Libuon, Deacon sang Diocese sang Bacolod. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Brother Gerald. Mayong aga, Sister Ninya. Mayong aga, mga kuturan ko kay Ginoong Jesucristo. Sa sining adlaw, gingaan naman kita kay gayunan sa pagpamalandong sa mga pulong sang Diyos ngayon napalabot sa aton sa sining nga adlaw. Kita tanan, mayara kita nga palasaanon sa aton nga pagpangabuhi. Mabugatan man kita o kon mamag-anan man kita.
Amoy ni ginapayag sa aton santos nga ebanghelyo subong nga adlaw. Nga gambal sa Jesus sa aton. Take my yoke and learn from me. Butsilingo nagapasaan kita sa aton mga guta, kag nagatuon man kita sini. Sa tagsa nga palasaanon, mayara kita nga pagtuon nga sa diin matured kita, kag nagaganar kita sang sari-sari nga mga pagtulunan, mga wisdom sa aton mga kabudlayan. Ini nga ebanghelyo nagambal sa guta. Ano bala ang guta? Ang guta daw kaangay ina sa ginabutang sa karabaw, agud to pas ano niya ina nga karo. Kag ina nga pagbutang, hindi lang pinagusto nga pagbutang, kundi ang pagbutang nga fit sa karbaw. Nga hindi man siyado kabugat sa karbaw, kag hindi man siyado kahalog. Kay tungod kung mabugat hindi man ina makalakat sing maayo. Kung medyo halog, hindi man ina makalakat maayo, kay tungod gabalang-balang ang panglakaton. Tiamo man nakisasaton, sa tagsa kita may guta, kita nga ginapasan sa aton nga pagpangabuhi. Pero ina nga guta, fit ina sa aton. Hindi man bugat, hindi man gutok, hindi man halog. Agud to hindi kita matamaan sa aton nga pagpanglakaton. Ano bala ini nga guta? Ini nga guta, nagapabaskog sa aton. Nagatudlo sa aton nga sa diin sa ulihi o malampuasan tana ini nga mga kabudlayan, nagaparealize sa aton nga ini nga mga kabudlayan, ini mga palasanon, kabugatan sa pagpangabuhi, naga-learn kita. Kung dalon naton ini adlaw-adlaw, ma-realize naton ang real meaning sang sining mga palasanon sa pagpangabuhi. Mga to nga paganto sa pagpangabuhi, nagahatag sang manami nga mga kaulugan sa pagpangabuhi. Gani pasanon naton ina, kay tungod sa pagpasaan naton, sa ulihi, nagahimo pagid sang aton nga pagpangabuhi nga more meaningful and more fruitful. Do kasubong balasang naga-gym ka, kung naga-gym ka, sa una-una mo pa lang nagahatag sa imo sang weights, pero insakto-tsakto lang na sa imo masarangan. Kung dalayon na yung mga pag-gym, amat-amat, ginadugang-dugangan man. Kay tungod, ina nagakaigo sa imo, ina masarangan mo. Tanan ini nga mga palasanon, tanan ini nga suffering, tanan ini nga mga burden nga nahatag sang Dios sa aton, hindi naabot silingon nga ginasilutan kita, ginapabudlayan kita, kundi ginahatagin sa aton sa kutob sa aton masarangan. Wayang Diyos nagatag sa aton niya sa kabudlayan nga hindi naton masarangan, kundi kabalogin na ang Diyos nga masarangan naton. Kisa kita lang nagapanguna-una nga hindi naton masarangan, pero masarangan naton galiina. Kung hindi naton masarangan, ang Diyos magabulig sa aton sa pagtibong sining mga palasanon. Kay ini nga palasanon, fit gid kaayo sa aton. Gani ang bal ni Jesus, my yoke is easy and my burden is light. Tungod kay fit ini sa aton. Kung naga-gym kita bala, nabugatan kita, na kapuyan kita, pero ang resulta siya do kanami. Nga sa diin ang ginahandom mo, malabot mo. Amo sina after all, malampuasan ni mga suffering, nagabakod kita, nagahamtong kita, kag nagabakod ang aton nga balatsyagon. Pero samtang nagapanglakaton kita sa dalanon sa sining kalibutan, ara gina kag pasana lang. Hindi magkabalaka ang ambal ni Jesus saton, my yoke is easy, and my burden is light. Amen.
Madamo gid nga salamat Brother Gerald sa pagpaatag sa amon diri sa kahanginan sang mensahe sang aton ebanghelyo. Kabay nga nakabulig gid ini sa tatagsa naton nga tagpalamati sa sini nga programa. Hasta sa madason nga semana kag madamo gid nga salamat Brother Gerald. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas.
Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriya nga panatuntunan, rigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Miyerkules kita sa karon nga adlaw ban, wapet sa 7 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022 kag sa ato diya nga mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para naman sa ato niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 18 days to go before Christmas. 18 días na lang mga kabiran, kag Pasko na.
Sa liwat sa aton nga mga kauturan, no? Welcome diri sa aton nga panatuntunan kag ako ang inyo alagad sa gihapon Bombo Ansindol Sorilia kag sa aton nga mga top stories of the day. Sa mga aton nga mga headlines sa mga regapanguna nga mga balita ang aton nga diskusyonan sa subong nga aga ang 5.1 billion nga budget sa province of Negros Occidental na aprobahan na sa third and final reading. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, si Mayor Albi Benitez, ang alkalde sang syudad sang Bacolod, ginapoint bilang NEDA Region 6 chairman. Subong man, speaking sa syudad sang Bacolod, nakabaton man sang Aliw Awards ang alkalde sang syudad. Kag sa mga kauturan naton, ang confirmation gani sang Philippine Health Insurance nga magasaka pagit kita sang another 0.5%, meaning 4.5% na sa masunod nga tuig sa aton nga premium. Kag sa mga kabombo naton, nanungod sining kontrobersyal nga Maharlika Fund. Ti damo pagid ang mga oppositions ang naga-question. No, sining Maharlika Fund ginapangunahan iya sa aton nga presidente. Kag subong man sa mga kauturan naton, syempre ma-update kita sa nagaparayon nga FIFA World Cup. Spain nataktak na, wow, Morocco sulod na iya mga kabinan, no? Sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo sining nagaparayon nga FIFA World Cup 2022. Ang mga updates sa diskusyonan natin dugay-dugay. Pero sa subong yang aga, sa ato nga mga kabombo, syempre, kamustahon taanay ang aton iyang sitwasyon sa subong iyang aga sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. Sining hambal tanang gani kina, no? Miyerkules kita nga sa karon iyang adlaw banwa. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, sa mga tagpalamati naton subong Hobaw, aga pa ni nagabalata, aga pa nagabulugtaw kay ti sa gihapon, no? May trabaho, no? Aga pa nagabalata, aga pa nagabulugtaw kay sa gihapon, no? Sa aton nga mga kabombo kag sa aton iya nga mga kauturan, mga obligasyon aga pa, no? Mga kauturan naton nga ti subong temprano pa kinanglan na magmata, no? Magkayod kay man ti kinanglanon nga kao naman sa sulod sa isa kadlaw. Mga utod naton yung mga remedyo general o mga street cleaners naton aga pa nagamalata, no? Mga kauturan naton, mga kabayan sa bayan naton every morning. So kamusta unta ang ato nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Nahibaluan naton nga sang Domingo nga adlaw may ginapatigayon iya mga kabinan nga lights on ceremony, no? Diri iya sa may syudad sa Bacolod. And bodo katahuman niya sa aton niya nga public plaza, no? Kanami gali ko ng tanan ang mga dekorasyon balaman, no? In fairness, puro puti bala nagasiliga kay kasanag, no? Kadamo man mga dekorasyon, makitaan ta na subong, no? Kay ti ambal talaga ni kay na sa aton niya nga countdown. 18 dias na mga kabiran kag Pasko na. So kamusta nato ang aton niya nga sitwasyon naman diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero nato ang unang hugnat sa balita iya sang patrol. Madulong sa aton sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sa liwat ha, sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni malata, aga pa magbudugtaw ha. Bugtaw na, bango na. 37 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So,
hindi makita isang tulog kasi syempre aga pa, no? Temprano pa, but you have to be very careful kay hindi man kita kapakot sa ato nga sitwasyon. So mas makapayo gid nga daan nga dala kita isang panaming sa ato nga lawas. Amo nang pinaka-importante tanan kung maggwa man kita sa aton tagsa ka mga panimalay kay tisubong to kabugnaw nang gidsman sang dupoy-dupoy sang hangin, no? Basta Disyembre, amo gining ato nga sitwasyon sa palibot no? December, basta mag-Burr-month na gani, no? January, no? And then February, March, matamat naman na kay towards summer naman kita, no? Sa mga kabombo naton. So amo gini matugnaw, no? Ang ato nga sitwasyon iya mga kabinan sa aton nga palibot, no? Subong driya sa may syudad sang Bacolod. Okay, sige, 38 minutos nang nagkaligad sa oras ka alas 4 sa aga, no? Sa subong iyang aga, checkero naton. Kamusta ning aton iyang palibot, no? Kamusta naman subong aton nga public plaza, nagadugang na ginang badaag kay may dugang patong nga mga Christmas lights o kuno mga Christmas decoration, no, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. No, sige. Yari ang patrol sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bombo Ann, good morning. Live naman kita diri subong sa Publica Plaza, Bombo Ann, sa subong ti nagdugang, no? Ang kasanag sa nga Publica Plaza, Bombo Ann, sa aton sini nga paglibot. Wow. So may makita na kita nga mga bilen, Bombo Ann. So ari naman kita diri sa atubang sa nga San Sebastian Cathedral. Lain naman siya nga view. Lain naman nga view, Bombo Ann. Pero ang nagdugang is mga bilen, no? May mga bilen, may mga simbahan nga design ang nagdugang. Oo, Bomboan sa nagsanag. Itor mo kami, ha? Yes, sa Bomboan. O, din mo, Carla, kay... lain naman ang kwan ho, nagdugang naman ang mga lights. Nagdugang naman ang mga lights, pero sa gihapon, white ang lights sa gihapon, yung gindugang Bomboan. So diri lang niya sa ginatindugan ko may arilan diri nga color yellow. So amo lang ginadiri nga portion ang may color yellow nga suga o kon light sa Bomboan. So ilibot bala naton aton sini nga tour mo naman kami. Yes, malibot naman kita diri. Ay bisan pa paano. Bombo Carla, gambal ka pa. Sa mga kauturan naton, kabalo ka kung makakita ka sa mga Monibla Bombo Carla, sa mga Christmas lights, sa mga Christmas decorations. Do ka nami isang pamatsyag, no? Ining feel mo gid lang daw ka spirits ang Christmas? Yes, sakto gid na Bombo mas Mayo ini nga mas manami ang aton sini nga makita sa unang nga hugna sa aton sini nga reports Bombo wala pa kitaon naton sila diri sa mga designs sang lights diri sa may area sa Publica Plaza Bombo. So makita diri naton ang ari kita sa atubang mismo sang San Sebastian Cathedral. Kalibutan nato ng aton sini nga camera Bomboan kag magasulod kita pagkalantawon o kapag checkero naton kung ano pag ginang pagdugang nga mga lights Bomboan. So sa diri wala kita diri nagligad naka-tour Bomboan diri sa may atubang sang San Sebastian Cathedral. So amo ni ang mga kahoy miyara sang mga lights gid no. So far so sa diri nga portion dudutay pa lang gid ang mga mayara sa mga lights pero halos tanan nga mga kahoy diri may mga lights na Bomboan. Wala kita diri sa may makitaan nga mga bilen. So dito sa pihak no i-check naton walang taon naton no ang sa pihak kay tungod nga dito nakabutang ang mga bilen Bomboan. So ipakita lang naton dito ang portion nga malapit sa San Sebastian Cathedral nga nagligad wala naton ini na pakita Bomboan no. So ari ang tunga gid mismo sa Public Plaza. So ati Bomboan mas nami ilang taon kung wala diri mga props kay nagligad may mga props. So ari ang mayara sang kon Bacolod and then amo ni ang Christmas tree no. So amo na siya ang ang gwa nagdugang tahom sang sang Beethoven no gindugangan pa nila lights. Yes, Bomboan Beethoven na gindugangan lights. So ang palibot na gid mismo mayara na sang lights. Amo na may mga kahoy mayara sa mga
lights na bomboan. Kag mas nami gid akong kaagahon kay diri magapadulong kay wala sa tawhay kung kaagahon ma-explore mo gid kag ma-enjoy mo gid Bombo Carla. Sige lang mga kauturan ta iban budlayan yung kaagahon ti tanaw ko mo diri sa Bomboho kay ginatour kita ni Bombo Carla. Wow, yes. Patahom gid dyan. Sama ng snowman, padulungan ta na nakagahan nagligad adlaw. And then area mas damo diri be sa portion sa diri sa Maya lapit sa Plaza Mart Bomboan. Mas damo na diri bi kahoy no. Kung lang tawon naton is malapad-lapad ini siya. So diri ang mas laban ang damo suga no. Kita naton madamo gid sa suga. Kag madamo pa gid sa nga design no. So sa diri nga portion malapit sa dalan amo ang mayara sang mga bilen Bomboan. So amo niya abala tong kagaina nga may mga simbahan nga may mga lights kag may mga bilin Bomboan. So isasahon naton. So ini nga mga light ang mga may mga design na dire Bomboan. So mayroon isang sponsors no. So pero sa gyapon na hulang tawon mo ari sila sa gihapon na butang di sa may area sa nga public plaza Bomboan. So may mga kanya-kanya ini sila nga mga designs sa ila sini nga mga bilin kag may church man akong community Bomboan nga butangan sa nga ila sini nga design. Sa ano ni gali Bomboan man no? Bilen man. Ara may bilen man ang design Bomboan and then may sa mga panimalay sa palibot and then ang ari naman is village, Christmas village man Bomboan. So yan, amo na ang design. So ipasulod natin na itong camera para makita agad no ang design. Yes, Bomboan. Amo naman ang additional. Amo naman ni ang additional dari sa may area sa public plaza. So Christmas village naman ang tema. Sa pihak naman Bomboan is Belen man no. Then and the sign no sa ila sini nga mga diri mga ginapamutang nga design. So ari Belen and then may mga design man nga may mga balay-balay ang mga Belen bala Bombo Carla. Yes no. Yes, in fairness ha. Mas bongga pag insubong ang mga lights. Tuig in fairness ha. Yes, take time gid ini sila sa ila sini nga pag design. So tanan naton ipakita kay pati ang background hindi lang ang ginatungtungan sa Belen ang may mga design. Pati ang ila sini nga kumbaga area ibutangan Manila sa design Bomboan. Tahom So kabay pa may mga arabla iban hindi lang pag pag inabalang hulumpangan da ko na no kay nag-effort ini para nga do kanami man sa aton iya nga public plaza ma-feel mo gid ang Christmas. Yes, okay man no Bombo Carla mga utod ta mga well-behaved man dira. Ura pag ang isa ho katahom-tahom man no may sulod ni Christmas tree kanami gid Bombo Carla kun ang dominant gid nga color puti no. Yes. Mas sanag. Mas masanag. Mas manami gid tuod lang tawon Bomboan kung puti gid kay ma-emphasize ang design kag ang kung ano dira ang ginapamutang ng mga yes Bomboan. Kada Belen siya may may ara for is na nag-adapt sini nga nag-design may pangalan or ano. Yes, sakto Bomboan may mga pangalan pareha sini. Ang inang ari pag gid sa Bombo Carla ang pag-umulang gid ang puro puti gid ho katahom-tahom no. Yes, sa Bomboan. Ang iban may accent to kaina nga mga orange kanami man tapos dominant color yung white. Yes. Ay katahom. Yes, so ini Bomboan ang subong nga pakita naton iya sang Bacolod City Government Employees Multi Purpose Cooperative Bomboan. So ila niya. Siguro Bomboan contest nag-adapt sila sang mahimo sila sa mga Belen which is kanami patahom-tahom. Sila ari ho ang ginpunduhan mo? Yes, Bomboan no. So iyan isang kooperatiba sang syudad sang Bacolod no. Empleyado sang syudad sang Bacolod. I think Bomboan contest. Ay nga
panami-nami gid Bomboan. Nag-effort gid ini sila sa ila sini nga pag-design sa ila sina diri nga mga gin-adapt nga mga area Bomboan. So ang mga area nga mayara sa mga design so ginbutangan gid baral no para at least nga wala sa may makatandog Bomboan, hindi matandog para at least nga mas manami sa gihapon kag may lang tawon gid siya ang tawo Bomboan. Oo, nas nami na nga para sa safety ginbaralan kabalo ko mayara da iba niya nga do mang labugay man. Yes. Amo gid sakto gid na Bomboan. And then ang next is ano lang ini no Christmas tree. So okay man kadako siyang Christmas tree Bomboan nga again design naman siguro kulang pa na may dugang pag ginadala sila for sure Bomboan. So tanan ka mga tahom. So diri ni siya sa kilid sang ano sa replika Gonzaga Street. Gonzaga Street Bomboan. Gonzaga Street. Okay. Wow. Yes. So may gindugang pagid sila almost do tanan nga kahoy Bombo Carla nagabanaag dira. Nami gid gani lang tawon Bomboan kay ti may nag-adapt sang ini nga kahoy sa mga kahoy diri sa public plaza kay ginbutangan gid sang suga Bomboan. Kung tawo lang yung tawo ang kahoy Bomboan nagpasalamat na ini kay ti naggwapo kag nagwapa nagsanag. Gani nagsanag ang kalibutan dira sa public plaza. Tahom. Yes, takatahom gid Bomboan. So ma-relax ka gid no. Kung stress ka na gid Yes. Padulong ka, kadto ka lang diri majulo jogging, makita mo gid ang katahom. Kay bisan wala suga Bomboan, makita mo ila design no, kay ti puti man siya. Biskan wala nagasiga ang suga, ma-relax ka man sa gyapon kay ti sa mga designs nga yari diri. Malingaw, kag malingaw ikaw Bomboan. Gani, mas nami gani kay way suga gid mas ma-emphasize pagid nga inang mga Christmas lights bala. So, siguro kung gabi ano ni Bombo Carla, gadugo ka mga tao, dra kung kaagahon, ti ikaw lang yung isa, ma-enjoy mo gid. Mo gid. Sakto gid na Bombo ano, kung ikaw lang isa, ma-enjoy mo gid yan no, kay bisan diin, wala sang photo bomber. I think iban diri gusto lang man makakuha sa nga picture nga wala sang photo bomber no. So mas mayo nga mag-picture ka sang wala tawo Bombo, kay ti mapakita mo gid ang katahom no kay gadugang pasida ang nami sa imo sini nga picture Bomboan. Pero sa gyapon manami gid diri ang music kay ang music diri Bomboan is ang pag ang pispis bala pag siniyak sa mga pispis diri sa Maya Public Plaza. So diri na sila ayon nga part malapit diri sa Maya lipat ko sang street Bomboan. So diri sila nga part ang ang mga pispis nga nagasiniyak Bomboan. So siguro mas damo o kung mas damo may mga na diri sila no may mga pugad na diri sila. So do diri naton ginlaban nga mabati alay ila sini nga pag siniyak Bomboan. Kanami kay amo na kuno mo ang patunda bala kon si Sir Tay pamal niya basta gani naga may pispis pa man nagahuni gapatimaan na siya nga hindi pa man amon ang pollution bala. Hindi pa man amon ang ka-polluted ang isa ka syudad. At least pasalamatan naton. Kung kadamo pa sa mga nagasihuni nga mga pispis. Yes, sa Bomboan kiti may next generation pa nga gusto man ma-experience no ang area sa public plaza. So fresh pa Bomboan kumbaga. Kanami Bombo Carla, damo man na tahuman sang ni bala sang Christmas tree nga puti na jaya balatanan. Duha ni no sa duha sa front kag sa back sang Beethoven. Isa lang. Isa lang. Kay ang sa tubang diri sa Beethoven Bomboan, amo ni ang snowman. Okay. Amo ni ang snowman. And then sa likod na ni sang Beethoven. Iti ang sa diri sa may stage ayon amo ang snowman. And then ang sa may tunnel bala. Magsulod ka sa tunnel amo ni ang imo sini nga makita ang mataas nga Christmas tree Bomboan. Tahom no. So amo ni no sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo gina-tour kita ni Bombo Carla mas ma-enjoy nyo ni ang view subong no. Okay sa amo na balaton Bombo Carla kung nagadi nga gusto ang tawo bulubudlayan ka pero ariho kay ginatiyog kita ni Bombo Carla no mas tahom siya tanawon. Yes, mas manami siya kung lantawon na Bomboan kung wala kigadumok ang tao. Pero kay hindi taman na yung mapungga na aton sini nga mga kauturan.
nga magpadulong diri kapin pa kung gabi bambaan kiti amo malani kung kaisang ila sini nga free time kaupo na ila sini nga mga kabataan. So sa gyapon i-enjoy lang gid nila ang mga suga nga gabanaag diri sa Public Plaza Bamboan. Yes, no. So may gindugang pagid additional ini nga mga lights. So in fairness subong Bombo Carla, at least no kaysang Monday sang ara kadira kundi pagbugtaw aga pa kay normal na siya kasi sa Sunday nga daan niya may ano dira may programa. So may mga ano pa may mga makitaan ka pa nga mga ano ni bilin blang nga mga props pero subong nga nagtinlo na. Yes, nagtinlo naging pangkuha ng ila siya nga mga props abomboan. So mas maayo nga tinloan gid abomboan no kay para at least nga makita gid ang real beauty sa nga ginpamutang diri sa area sa nga Public Plaza Bamboan. Oo. So yung tsakto na no, hambal ni Ma'am Mary Ann bandstand o bandstand. Ang pangalan na abi dira sang bandstand Beethoven Bombo Carla, no. That is why amal niya bandstand not Beethoven, no. Yung tsakto man. Yes. Ang bandstand blas ang sa tunga na bla Bombo Carla kun makita mo sa babaw mingalan Beethoven. Yes, bamboan. Tiyan mo na ni ang halos na niya ginagamit gid bamboan no kay tiyan mo na diri ang pangalan niya. Yes, sang sinang bandstand. Oo. Amo na diri ang ano na gid no ang nakasanayan sa ato sini nga mga kauturan basta magambal ka sa Public Plaza Bamboan. Oo, correct Bombo Carla. Pero dira sa bandstand ngayon na may gindugang pa sila nga lights no sa haligi. Ano man? Wala na. Wala na. Amo lang gid sa gyapon bamboan. Ang kung anong nakita nato nagdigad amo lang gid siya sa gihapon ang mga haligi mayara sang suga and then ang palibot sini nga mga tanom yung palibutan man sang suga bamboan. Nami to sa to balang last time mo to bala Bombo Carla to bala sa tunnel to bala na nami to siya no taas gintanaw ko gani pagkaaga as in do ka 3 meters wide man gid siya ya and taas siya no. Yes, taas siya bamboan no kay ako nga isa may nagasulod pa diri gani nga salakyan pero sa subong nga mga tinion di ni pwede masudlan na kay ti basi kung may may mga masagaid nga mga suga ti kanugon man magkalautod so ginbaralan para hindi masudlan sa nga salakyan ti kung kaisa ang iban nagadri sang wala pa na dira ang tunnel of lights may gasulod na diri nga salakyan bamboan. So pwede lang diri makasud is mga single nga motor kay ti magagmay ini sila pero kung salakyan ti alang-alang na kay basi masagaid ini nga mga lights bamboan. Yes, no. Anyway, salamat gid Bombo Carla, no. At least in fairness pagid subong way man ga ulan so mas na-enjoy tagid ang pag-tour mo naman subong aga. Yes, bamboan. So bamboan, tiyan mo na diri ang sitwasyon hindi pagid ako wala sang tao pa diri ang Public Plaza sa mga nagplano nga mag-jogging. So pwede na ni sila maka-jogging diri subong kay alas 5 naman masanag naman bamboan kag makita nila ang view diri sa area sa Public Plaza Bamboan. Salamat Bombo Carla. Yes, bamboan nagikan diri ini si Bombo Carla may tapos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live and direct sa Bacolod City Public Plaza. Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, damo pagid ang mga nagduga nga mga lights, no? So mas nagtahom. Karami man no, like every morning bla tapos pareho na subong iya nga aga, di bla? Kung sa gabi naton do ka stressful or normal lang na basta amo gina basta nagapangabuhi kita sa kalibutan may mga problema gid maski gamay man or dako along the way so kanami sang pamatsyag no pagbugtaw mo makakita ka sa mga matahuman nga mga Christmas lights doga buhi gid ang mga espiritu sang Pasko and in fairness subong mas napatahom pagid ang dekorasyon dira sa Bacolod City Public Plaza no. Mayara ang mga dugang pa nga mga dekorasyon ti kanami gid ang importante why nanda sa maguluhan pa kunano blang himuon bla nga labugayon mo dira kay ti do na-amaze ka gid or nablang mayara iba naton mga kutro manguti gid kabalo ka ti syempre diri sa Bacolod City Public Plaza madamo gid man yung mga tawo mo so ano lang tanaw lang ta no kag i-enjoy naton
no, sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo. Ti mas subong niya do medyo linong-linong pa, although kung gabi damo man gyapon tawo. Ito yung tanawon mo sa kalendaryo, ta subong niya pet sa 7 kita. So by next week pa or sa next pagid nga Friday sa 16 pa masimbang gabi. Sa mga eksperyensya naton sa mga nagliligad pagid nga mga tinuig, kung simbang gabi gani, no? After that, after or before, damo-damo, kaya sa tabok lang yan, cathedral mo. So, damo, pag hindi yan nagkakinadto ba, ang mga kabataan. Sa mga pamatanon, ha? Sa mga pamatanon, kung magsimbang gabi kita, simbang gabi, ganyan tutuod, ha? Hindi kay tungod kay gusto mo lang to magbakal to bibingka, no? Or gusto mo lang may makita ay kamutuway man na problema kung upod mo abing mo girlfriend, boyfriend, pero dapat nagasimba gid, ha? No? Hindi nga ma-holding hands lang kamudira kung sagwa sang simbahan gali. That is why, ang mga na-notice naton, ang karabanan nga nagasimbang gabi mo, mga pamatan noon, gid. Balo ka nag-enjoy. Pero, malisensya ka kay nanay, kay tatay mo mga, or mama, kay papa mo, mga simbang gabi. Tutuod lang nga simbang gabi. Dibla, Bombokem? Na, iban, ginakumpleto, gina nila ang simbang gabi, kinambal nga sa 9 days, sa 9 mornings nga ina, nambal, te kung anong imo nga mga wishes, anong imo gusto, te matuman gid. That's why iba nato yung mga kauturan, no? Nagasimbang gabi. So, hindi naman sa cathedral, nagapuno-puno sang tawo, te sa iban man nga mga kasimbahanan, pero yung cathedral, kay halos sintrong tanan. So, madamo gid sa mga kauturan naton ang nagakadto dira. Okay, sige. So sa mga kabombo naton, pagbalik ta, ma-update kita. Sining nagapadayon nga FIFA World Cup, no? Tak-tak ng Spain. Grabe si Morocco, no? Sulod. So, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, nagtaktakan na nga daan for nagkahilapit ng for quarterfinals, nagkahilapit na ang championship round. And diskusyonan pagid naton ini, no? Sa aton lang nga pagpanumbalik. Daring kid ha, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
sang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kung isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya mga kauturan, kag sa ato niya mga kabombo this time. Yari kita na no? Sini nagaparayon man nga FIFA World Cup 2022 bao nagasadya na gid no? Bombo Zalde for the second syempre sa kagrabe man sang depensa sang Spain versus Morocco sa ila sini nga hampang pero Morocco gid nang ibabaw. So hibalon taning detalye ha sa kay Bombo Zalde and kasadya man no ang ongoing man bago lang gid yan natapos nga hampang sa FIFA sa tunga sang Portugal versus Switzerland. Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, good morning. Yes, may aga no bomboan kay sa aton nga mga kabombo para sa aton nga dugang nga FIFA World Cup 2022 update no bomboan ti ini subong no ang duha ni siya ka team nga ulihi nga naghampang bomboan ang Spain versus Morocco kag ang Portugal versus Switzerland bomboan amo ni sila ang last two teams nga nagkontrahan ay para diri sa round of 16. Yes. Sunod sini bomboan ti sugod karon sa gabi quarter finals na. Ti diri bala sa hampang sang duha ka last nga hampang para sa round of 16 bomboan. Una to nang sa Spain ka versus Morocco no bumbuan kagabi ni siya alas 11 sang gabi ti sa hampang bumbuan tamaan man kahugot ang hampang nila bumbuan tamaan ka pag-on nga mga depensa parehas man may mga opensa may mga attempted goals apang ti masalasadya kay grabe gid nga bantayan ay grabe gid nga panigurado sang kada team na bumbuan niya, hindi sila mabiyangan, hindi sila malutsan bumbuan. Sa hampang, nagdaangat gid ni bumbuan dito sa penalty shootout. Madunduman naton parehas dito sa Japan man bumbuan kag sa Croatia bumbuan nga penalty shootout man ang nag-serve bumbuan nga tiebreaker. Amo man bumbuan ang sa hampang sang Spain kag sang Morocco kung sa diin ang ilang regular score na bumbuan 0-0 gid, goalless, draw ang ilang hampang, kag didto na yan nahisayran kung sino ang magasulod sa quarterfinals sa penalty shootout bumbuan. No? Nakasulod na sa quarterfinals ang Morocco para diri sa aton nga FIFA World Cup 2022. Natapos nila mapierde ang Spain pinagi sa penalty shootout. Ang hampang ipatigayon ni bumbuan sa Education City Stadium sa Al Rayyan, Qatar. Amo na alas 11 na siya kagabi. Parehas gid bumbuan ang ilang makusog nga depensa. Kay kung kisa bumbuan amo na yung labi sa pagdaog mo ang depensa. Kay kung kisa ang imo yung opensiba ya bumbuan makalusot pa na mo. Pang kung mabako di mo yung depensa bisan ano nga offense ang imo nga kontra masagang gid sang imo nga goalkeeper. Oo. Amo na bumbuan diragit kung kisaga talo-talo no. Sabayin sang goalkeeper bumbuan ilabi na sa magdangat na sa penalty shootout
Amo ginang pinakalyabi ang goalkeeper bumbuan niya kinahanglan grabe ang ilang ano bala bumbuan nga reflex. Oo. Nga once magsipa ya balaan dayon kundi makadto ang bula, mabantayan dayon, mapunggan dayon nga makagol bumbuan no. Di sila nga hampang amo na naging hampang naging makusog ang depensa, may mga opensa man, may mga goal attempts, ti apang bangod sa depensa sang kada team bumbuan nagdangat. Sa 90-minute game kay 90 minutes ang hampang natunga sa duha, first half kay second half nga tag 45 minutes. Natapos ang 90 minutes game bumbuan. May additional pa na nga pila ka minutes bangod sa mga ginaduga nga time no dito sa mga halimbawa may bumbuan may makagol ti pagka-goal hindi na gilayon makabalik sa hampang o kon may arabi sang ma-foul hindi gilayon mabalik sa hampang ti ang oras kasi lang patak ginasuma na nila bumbuan ang oras no kaga tubtob ya kung pila na ang bumbuan ng minuto nga masayang ginadugang na nila sa 90 minutes. Ti gindugangan na sang amo ng additional time bumbuan, ti sa 90 minutes na plus additional time, patas gyapon 0-0 bumbuan, wala sang may nakascore. Puwerte gidya, no? Sadya gidya tok gabi. Amo gid bumbuan, ti pagka amo na bumbuan kay goalless draw, ti diri sa knockout rounds, dapat may aragid may magdaog, hindi pwede nga wala. Gindugangan 30 minutes ang hampang. Cancel ta na tong additional no 90 minutes plus 30 minutes 120 minutes nga hampang bumbuan di makon mo kalawig sang hampang bumbuan kun ano kasadya no wala gihapon sang may nakapuntos grabe. Oh. Bangod sinabumbuan no ti para may tiebreaker para may aragad may magdaog para mahisayran ti amo na gin patigayon gid ang penalty shootout 5 ka players may ara na nangadaan nya ginaplastar ang kada team may ara na sila line up 2 ka batch sang kon 3 ka batch bisang magasulod sa penalty kicking dira sa penalty shootout ti ang unang batch no 5 ka players bumbuan ti sa 5 na ka players bumbuan sang Spain kag sang Morocco nga magasipa dito sa goal mo ginahambal ko kay bumbuan ang goalkeeper ang yabi kun yes kay mag-ital-ital ang sitwasyon kung may mga pareho sila nga Bombo Zalde nga sitwasyon sa tunga sang Spain kag sang Morocco iya na gid niya dayon ano ni pagtawag hampang sang goalkeeper. Amo gid bumbuan galing nga problema dira kon malutsan ka sang tanan nga goal sang imo nga kontra daw grabe man yang imo nga ano bumbuan nga para bala man tiyagan mo ikaw may sala. Ikaw may sala ichakto na ti diri na mamatud-an kung sinong bakod goalkeeper. Amo gid bumbuan kaysa hampang no ti una sa bahin bisang Spain although nga bulos-bulos na sila sa pagsipa sa bahin sang Spain bumbuan no ang ila yang first kicker ang iya nga si Pablo Sarabia bumbuan no ang iya nga bola ti kun kis ang ila nabi nga target bumbuan ang pinakakilid ginabala sang net kay para yang hindi madakpan sang goalkeeper ti apang pagpakilid niya katama kibyas lang siguro kun tani na reading siya nag-igo sa poste. Oo. Ti nagbalik ang bola. Wala nakasulod bumbuan. Ang ikaduha nila nga ano na ang goalkeeper dira mo si sang Morocco si Yasin Buno. Grabe do ka siyang hero yun. Amo gid bumbuan. Ang duha pagid kasunod-sunod bumbuan nga players ang Spain no, nga nagsipa para dira sa penalty shootout. Sanday Carlos Soler kag si Sergio Busquets wala gid sila nakalusot kay Yasini Bono bumbuan nalambatan gid tanan nasagang gid tanan nasalo gid tanan bumbuan Lodi idol si Yasini Bono no siya ni subong ang siya gining isa sa mga ginadayaw gid bumuzalde. Amo gid bumbuan kay siya gid ang nagpadaog sang ilang ating bumbuan kay kung wala niya to napunggan ti may posibilidad pa nga maglagsanay ni sila makalabot pa base magtay pa da sila sa first batch sang kickers bumbuan ti mapasulod naman pa ni bag-o nga batch apang ti bangod sa iya ti silang nagdaog sa piyak nga bahin no ang sa bahin naman niya sang Morocco bumbuan may isa sila ka players ay katatlo na ni gani nga kicker nila bumbuan si Badr Benon nga ti napunggan man sang goalkeeper sang Spain ang iya nga pagpasulod sa goal apang
Ti ang una nga duha nila ka kicker bumbuan si Abdelhamid Sabiri kag si Hakim Ziyech bumbuan una na yang nakapasulod. Ti may 2 points na sila sa penalty shootout. Ang isa na paslawan, ang ikatatlo amo gid niya nakapadaog sa ilang at team bumbuan no, si Ashraf Hakimi. Ti siya gid ni ang ginakabig nila nga nagdala sa ila sa kadalagan bumbuan sa siya ang nakahatag sang pangtatlo nila nga goal sa penalty area kon sa penalty shootout bumbuan. Ti syempre 5 lang man mo. Ti 5 ka members da sang ang sang kicker. Ti makatatlo ka mo ya majority na. Yes. Amo ang rason nga ang Morocco bumbuan ang nakasulod sa quarterfinals. Ang Spain ti wala na. Goodbye na. Goodbye Qatar na ang Spain. Pero Bombo Zaldi, as we all know, isa sa mga bakod gidya nga players mayara ang Spain. Halin pa man sa pagsugod, di bala sang FIFA. Amo gid bumbuan ti dako naman nga butang bumbuan nga makasulod sa quarterfinals. Rather sa round of 16. Correct. Sa 2026 World Cup bumbuan ara na sa ilang listahan nga muni si Spain nakasulod ni nga liga sa round of 16. Dako na nga butang bumbuan kay medyo mabulubudlay na sa dira pa lang nga bahin nga makasulod bumbuan. Yes, pero syempre si Morocco advance na sa quarterfinals Advance na sa quarterfinals. Amo gid bumbuan ti time naman isang Morocco. Sila naman ang magapakita ang gilas diri sa bahin sang quarterfinals base pa nga sila ang masunod man nga makalusot sa semis no bumbuan. Bumbuzaw di ginambal ganin nila ining si Morocco ka dark horse gid ni sa iya. Amo gid bumbuan no kaya nga Morocco actually bumbuan hindi gid ni siya kumbaga bala wala sila sa hampang yang makabig gid nga remarkable nga hampang bumbuan ti apang permi sila nagadaog sila bumbuan bisan nga hindi remarkable ang ilang hampang isa lang dabi ka points ang lead o ko na nagapabilin na sila sa mga pilalang ka goals. Pang ti nagadaog bumbuan no ti bisan amo na bumbuan no ti hindi man niya masa silingan gid bumbuan nga pigaw kay mabakod gid sila ya kay hindi sila makalusot tub sa quarterfinals kung hindi mabaskog ang ilang team bumbuan. Pero given nga si Spain kontra mo gapamayagpag na ya pagambal nga football di bla dako siya ya so imagine tapos ti perde siya sang Morocco. Amo gid bumbuan ti mabaskog gid man ang Morocco ibaluan lang na naton sa quarter finals kung sino ang makontra sang Morocco kag kung kung mapabilin bala nilang ilang kay kun lang tawon naton bumbuan ara ang ilayang ang ilang strong point dira sa depensa. Depensa gid kag ang ilang goalkeeper hindi maasi-asi bakod. Amo gid bumbuan. Samtang ti alas 3 subong nga aga bumbuan sadya man ning hampang sang Portugal kay sang Switzerland bumbuan. Oh yes. Partida bumbuan no ang hampang ni sa Lusail Stadium. Partida wala ang team captain sang Portugal. Ang gwapo. Wala si Cristiano Ronaldo bumbuan. Ano si Cristiano? Kay ining si Cristiano Ronaldo no bilang sanction man sang ilang coach ni si Fernando Santos kay last game bala nila bumbuan madumduman naton sa third match nila sa group games versus sa South Korea. Napagwa ni siya bumbuan sa bag-o pa lang to nag-umpisa ang second half. Napagwa siya pagkapagwa niya ti daw ginsuyaan sang South Korea. Sang striker man sang South Korea ti ginahambalan sa kuno santo niya siya no kay Ronaldo ginahambalan sa kuno nga daw ginapadali-dali sa bilagwa na to dasiga gwa na to. Ginasuyaan siya ti nairitar siya si Cristiano Ronaldo. Amo gid bumbuan ti aminado man siya no nga nanguto sa sangamot nga time. Ti ang ginhimo niya malang bumbuan hash bala nga gin pahipos niya, ginbutang niya iya nga index finger nga gin tudlo sa iya nga baba para sinyasan ang South Korea nga hipos da. Ti amo na bumbuan no ti ang coach nila daw hindi na namian kuno sang iya nga behavior nga ginpakita. Ti wala siya gindala
sa starting lineup subong bumbuan ti apisar sina. So, nangin blessing in disguise. Yes, bumbuan. Ti makon mo bumbuan. 5-1. Yes. 5 ang Portugal, 1 ang Switzerland. So, which means, Bombo Zaldi, ang ginbulos kay Cristiano Ronaldo, masya pa rin nagpang-score, hambal mo gani earlier. Sakto? Amo gid bumbuan no kay sa derino sa ilang team sang Portugal ang duha na mo ang nagbulos bilang team captain amo ni siya si Pepe. O kon lawig-lawig niya pangalan bumbuan pero Pepe lang ginagamit nila no si Kepler, Laveran, De Lima, Ferreira. Ti anong gamit nila? Pepe. Pepe lang ang ginagamit niya nga Kepler, pangalan. Laveran, De Lima, Ferreira. Ang maganda po amo na siya ang nagserbe. Siya ni siyang pinakatigulang sa pinakamagulang dara no sa ilang team. So kung nagahampang si Cristiano Ronaldo ining guwapo, pahuway si Pepe. Bumbuan ti upod gini siya isa ni siya bumbuan sa mga top players man. Lead players man sa team players, no? Pero magluwas dira kay Pepe ati syempre ang kay si Pepe bumbuan defense ni saya mo. Ang nagbulos siya kay kay Ronaldo nga striker amo niya si Goncalo Ramos ginakabig ni bumbuan nga nga debut ni Goncalo Ramos kay hamakon mo bumbuan sa hampang nila sang Portugal versus Switzerland sa pila na ka puntos bumbuan 5-1 at tatlo dira ka puntos gikan kay Ramos bumbuan. Sa una-una pa lang siya ginang pinakauna nga nakapasulod sila sang puntos no. 17 minutes sang game bumbuan ti nakapasulod sang score. Inang si Ramos gilayon na bumbuan no kag si Pepe nagpasulod man bumbuan sang kasunod nga score para sa Portugal sa 33 minutes sang hampang dira sa first half na bumbuan. Sa first half timiyara na sila sang duha ka puntos, 0 ang ilang kontra ang Switzerland. Apang ginsundan pagid nila sa second half bumbuan si Ramos gihapon sa 51 minutes bumbuan kasunod-sunod lang yung mga goals bumbuan. Apang sa dira na yang part sa second half bumbuan wala na nagpasugot ang Switzerland no. Pero antes ang Switzerland may harap pagid gali isa ka player sang Portugal nga nagpasulod sang goal si Rafael Guerrero sa 55 minutos sa after 3 minutes amo na nagbawi ng Switzerland sa 58 minutes kay Manuel Akanji bombo sa hampang na nila bomboan si Cristiano Ronaldo ara sa bench tinaga-cheer. Makita mo man bumbuan na wala man siya bala naga-sunggod nga wala sa kahampang yara siya sa bench kaya makita mo siya itsura bumbuan nga kada makascore ganing ilang team daw halos madalagan siya sa tunga sang field bumbuan kaya mag-intra. Actually hambal gani ang reading sa mga kauturan nato nambal ni Sir Ted nambal na style lang na para hindi ma-injured si Ronaldo maproteksyonan siya kay makapahuway-huway which means ang Portugal damo ang mga players nila ka mga bakod maski magbinoslanay sila Bombo Zaldi may reserved ka pa amo gid bumbuan na pamatunan nila nga ang ilang goals bala bumbuan wala nakasalig kay dito Cristiano Ronaldo amo gid bumbuan kasi Cristiano Ronaldo bumbuan na limited lang na yung iyang nahatag nga goals sa group matches no. Taga ginadalagan mga duha lang ka goals bumbuan ang iya napasulod ang isa penalty kick pa sa group matches bumbuan. Which is na notice ang coach siya ngari ay basi kun amuning mas mayong line up kasubong. Amo gid bumbuan strategy lang na nakon bumbuan mo ti amo nang ginhimo ginpagwa sa danay apang ti ara man nga daan sa purpose na nga daan sang Portugal bumbuan nya kung kinahanglan pasudlon liwat si Ronaldo. Sa subong nga game na ginpasulod gid man siya bumbuan. Yara na ya after na ya nakapasulod ni Ramos ang ikatatlo nga goal no. Nakasulod man siya. Ay ginpapahuway si Ramos. Amo gid bumbuan no. Amo mga strategy grabe mga coaches ka mga tanda. Amo gid bumbuan kay syempre kung ang striker mo amo gid na siya balang lead bumbuan. At least mabulos-bulos mo bala makapoy ng isa kaya ang diri sa FIFA World Cup bumbuan no sang una tatlo na ginapahanugutan lang
kabahin sang ano bumbuan sang substitute. Pero subong FIFA World Cup 2022, 5 ka substitute ang ginapahanugutan. Ti kun agin na reserve na tumalagsahon lang man magapatigayon gid sang madamo nga substitution, no. Ti amulan na kun mga 2, 3 ang ginapasulod nga substitute bumbuan. Ti mamangkot kita paano bi kun damo bumbuan nga ma-injured. Kag ti 5 lang gid pwede ma-substitute, hindi na pwede madugangan. Ang Santos explanation sa aton dira bumbuan, no, ti once nga ubos na inyo nga substitution kag may ma-injure sa inyo, buhin lang kamo ya bumbuan nga buhin. Ang 11 man team nyo ti mampulo na lang, masyam na lang, mawalo na lang. Pero sige gihapon ang hampang, no. Apang ti hindi na kamo pwede makadugang na bumbuan. Kag ang depende na lang sa inyo kay pwede man kamo mag-concede, pwede man kamo magsuko sa hampang pag makita nyo nga daw alang-alang na din. Walang-alang na. Ti ang bagani pinasulod na lang to si Cristiano Ronaldo sa uli kay para sa mga fans. Damo gid ya, di ba? Damo gid ang mga naka-idolize sa iya kay ti kagwapo. Magid mabuan kay as a whole siya gid man ang team captain sang Portugal. Dapat may appearance ang team sa mismo nga hampang na bumbuan. Pero ti naka 5 points natin. Portugal sulod pasok Bombozalde sa quarterfinals. Goodbye si Switzerland. Yes, bumbuan, no, ti manakod ako maning break para sa Portugal, no. Kay bumbuan kay magluwas dira iya ti bisan pang win or lose lang ni ang decision sa diri sa knockout rounds bumbuan. As a whole ya nagamatter gid bumbuan ang kadamuon sang goals. Ti makapasulod ka bala sang 5 ka goals bumbuan sa isa ka game. Ti ang goal difference mo bumbuan 2 man kadako man ma-reflect man na bumbuan sa imo nga ranking sa FIFA World Cup. Oo, correct. So, Bombozalde, kaway man dira sa mga utod naton sa Portugal, no? Nga naga-monitor sa aton subong nga aga. Kamusta ang reception dira, no? Sa mga utod naton mga OFWs, mga Pinoy nga mga ara dira sa Portugal, Bombozalde, kun kasadya sa dito ya sa Qatar, no? Sa stadium. Kamusta ka mo dira sa Portugalia? Or kamusta man ka mo dira sa Switzerland? Na? Bombozalde, salamat, gid. Amoyad to bumbuan no aton nga mga dugang updates diri sa FIFA World Cup 2022 ini si Bombozalde for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bumbo! Salamat sa kay Bombozalde for the second sa pinaka-latest nga update sining hinampang sa FIFA World Cup. So, ang Morocco, matapos ginpierde kagabi ang Spain, o ang mabakod nga Spain, wow. Sulod ng Morocco sa quarterfinals. Same is true sa Portugal. Apisar nga, why nakahampang gid kapasundayag nakahampang sa ulihin na si Cristiano Ronaldo. 5 sila score nila, ang goal nila in favor kontra sa Switzerland nga 1. No? So, pasok sa quarterfinal si Portugal, Switzerland, goodbye, anay, subong. No? So, gasadya na gid mga nagasululod ng mga team sa quarterfinals. Amo na ang ginahambal, no? Balikan nato ang Patrol Bombo Kim. Amo na ang ginahambal nga bilog ang bula. Inibot ang balon kay Spain ka, bakod ka, daog ka na kiti. Siyempre, nagtinguha man ang Morocco. Amo na ganihambal sa iban, naka-dark horse, giniya sang Morocco ni. Kay kung si Bombozalde pa why magida sila sang hindi ba lang ka-remarkable gid nga hampang bala, pero look at them, sulod na sila sa quarterfinals, no? So not bad nga makasulod ka sa round of 16, hamakon mo nga makasulod ka pala gani sa FIFA ka mga bakod na sa mga players, syempre may taktakan na gid siya. Amo na ginambal bilog ang bola kay depende sa strategy, nakasalalay ni sa tanan, hindi lang niya siya sa one-man team na bala isa lang katao may effort tanan. Dapat tanda coach mo, dapat kabalo siya mag-clogging sa mga players, dapat bakod-bakod gini mo goalkeeper kay sa tion nga grabe ang depensa sa tagsa ka team, just like what happened to Morocco and Spain. Si goalkeeper na kung mga penalty kick na kay goalkeeper na. So kung hindi gidya amo na katanda si goalkeeper malutsan
No? So that is why it's everyone's effort sa team, no? Ang kung paano kamo sa gihapon mapabilin nga magapangibabaw. Grabe, no? Nagasadya na gid ang mga ginadulong naton sa inyo nga update sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Sige, balikan naton si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton sa subong iya nga aga. Bombo Carla, please go ahead. Bomboan, ginahulat pa sa karon ang resulta sa psychometric examination sa minor de edad nga suspetsado sa pagbuno patay sa iya man mismo pakaisa sa sitio Dama, barangay Kabakungan na Lacasiliana, Negros Occidental. Suno kay Police Captain Ron Daryl Negros, hepe sa Lacasiliana Municipal na Police Station, Bomboan. So nakaagom sa pila ka buno o na more or less 20 ka mga stab wounds ang naangkon sa 17 anyos nga biktima sa pagpanglabo sa nasambit nga lugar, Bomboan. So sa kilid kag sa ilo kasang biktima ang iya sini nga igo kag badamo pa nga parte sa iya sini nga lawas sa Bomboan. Santo sa inisyal nga investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan ginalantaw nga mayara pa sang kung mayara gid sang kaakig ang suspetsado sa biktima, Bomboan, no? Based sa nakita nga stab wounds sa lawas sang biktima. So pahayag ni Bigos nga nakibot ang pamilya sa suspetsado kag biktima sa natabo bangod magpakaisanay ini sila kag masaming nagaupdanay, Bomboan. So sa karon ginahulat pa ang report sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD na tuhoy sa resulta sa psychometric sa 16 o kon anyos nga suspetsado, Bomboan. So suno kay Nigos paghahatagan nila sang madalom nga investigasyon ang natabo pag Bomboan na may ginalantaw diri sila nga hindi lang gid isa ang naghimo sini nga insidente, Bomboan. So Bomboan pamangitian nato ng pahayagi kan kay Police Captain Ron Daryl Negros, hepe sa Lacasiliana Municipal Police Station. Oo, pero sa sini Bombo Carla, no, para sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ti almost resolved naman ini iyang kaso, Bombo Carla. So Bomboan na mo pa na kay ti ginahibalo pa kay ti ang ginalantaw diri base ko may iban pagid bala nga involvado sa ining insidente, Bomboan. So yes, Bomboan na dapat padalman gid na sa ato diyang makatapos ang kapulisan. Amo gid gani, Bomboan, no, kay ti kung isa lang ang naghimo sini nga mas madamo gid, no, kag wala gid sa nga kalaban-laban no, kung wala gid nakabato ini nga biktima, Bomboan. Yes, Bomboan. So, pamatian naton. Bombo Carla. Yes, Bomboan. Alang-alang, sir. Pero, moving on, Bombo Carla, sa dugang mo. Yes, Bomboan. Nag-areglohanay ang suspetsado kag ang pamilya sang napatay nga senior citizen matapos nga mabungguan ini siya sang Domingo nga adlaw sa Burgos Street, Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. So, mayara sang settlement na tabo sa tunga sang isa ka Brazilian national nga si Cesar Aquino, 44 anyos, sa residente sang Bethany Court, Barangay Estefania, Bacolod City. Kag ang pamilya ni sang biktima nga si Cecilia Valentino, 64 years old, residente sang Minuyan, Banwa, sang Murcia, Bomboan. Susunod kay Police Major Richie Gohe, nabungguan sang Toyota pickup ang nga ginamaneho ni Aquino ang biktima sa ini nagatabok sa pedestrian lane, Bomboan. Gilayon nga gindala sa ospital ang biktima ug galing kay ini siya gindeklarar nga dead on arrival, Bomboan. So nagdatag naman sang kwarta ang driver sang pick-up sa ospital para at least ma-release na ini ang bangkay sang biktima, Bomboan. Mo nang pinaka galing sa mga kauturan nato, no, baw, sa especially sa mga motorista, Bombo Carla, we have to be very careful gid kung nagamaneho gid kita sang salakyan, Bombo Carla. Amo gid gani, Bomboan, no, tikag amo pagini sa aton sini nga mga nagatabok man, Bomboan, lang tawon gid anay kung salakyan o kung wala kung kaisa hara man nga put gid sa gilayon nga mga salakyan, Bomboan. Sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid.
Bombo, ano may nag-report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang balita. Gindulong sa aton subong iyang aga. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay, Bombo Kim, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. No? Ang aton iyang flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo, subong man aton iyang mga sister stations, ang Bombo Radyo Rojas, kag Bombo Radyo Kalibo. Di, sa mga kauturan naton yati, dapat to subong kinanglan aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw ha. Bugtaw na bangon na. Kay man na 32 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga, no? Basi ka mawili kada sang tulog kay bati syempre kung kaagahon bla kabugnaw sang tiyempo, no? Do kanami lang gid siya itulog kag ibulo barikutot. Pero by the way, sa mga kabombo naton, di ba sundan ta ni si Vong Navarro bala? Bombo Kim? Ginsundan naton ning aktor nga si Vong Navarro. Sa iya sining pagka-arestar, pagka-preso, gin-custody sa NBI, hasta nga ginsaylo sa Taguig City Jail, nanging controversial because ginpasakaan to siya bla sang kaso nga rape, no? Ato ba lang si Denise Cornejo, atong natabo sa kondo, wagid na expectar nga ma-reverse kag amuning matabo sa aktor nga si Vong Navarro. Pero ang pinaka-latest nga development, nakapiyansa, no? Sang kabalo kapila, sa mga kauturan natin, mga kabombo natin, 1 million pesos ang iyas ni abogado para sa kahilwayan niya. No? So, ang piyansa nagpiyansa sila sa Taguig Regional Trial Court Branch 69. No? Nga mo ning korte nga nagasakop sa reklamo nga rape, no? Nagdira, no? Sa nga gin-file sang modelo nga si Denise Cornejo, batok sa aktor. So, tiyang advisory sang korte sa aktor nga si Vong Navarro nga amo ni siya provisional freedom lamang. Basta sa kondisyon nga ini dapat magtambong sa korte kung may hearing ang iya sining nga kaso. Butang balon, hindi pa man niya totally na hilway. Provisional. It's like, no? Natagan sa tsansa siya nga maka-Christmas man maka-New Year. Kati damo maning nagabulig sa iya. Kag damo man na nagapati nga kay sa aktor bala nga why man gid sa may natabo nga rape. Paano to may natabo nga rape? No? Ngay nakita man to sa mga video. Kag si Vong Navarro pagaring nasa putihan sang grupo ni Cedric Lee. So that's why damo nagasimpatay sa iya. Ti aktor siya. Tikbalo naman kita damo man ang gusto man magbulig sa iya bla. Kay nagapati nga wala sang natabo gani nga rape, no. So kay sang Martes nagpagwa, no. According by the way sa abogado sa aktor nga si Attorney Maggie Abraham Gardoque nga nagliniwang gid nagniwang ang aktor sang ginbisita niya ini kag hatibin palo pa huway during that time sa pagbisita niya kay nakitaan gid syempre na stress man siya sa sitwasyon ay isang Martes nagpagwa ni isang mando ang Taguig Regional Trial Court nga magpasugot sa aktor nga magpiyansa sang 1 million para sa niya kailwayan bangod ni again sa kaso nga rape nga gin-file sang modelo nga si Cornejo. So yara man sa order nga hindi pa kumbensido ang korte nga guilty ang aktor sa reklamo sang modelo bangod lain-lain man to yung statement ni Denise Cornejo and in fact rape ka nga dulungan ka tong pagkaon kitaan sa CCTV nga tanaw taga kadlaw-kadlaw ka pa to, no? Wala man sang resistance on your part. Tapos gulpila mabal kaya nga na rape ka kapila ka ginbisita ay nano tigin filean mo imo iya kaso, no?
So, ka-unfair man sa part or sa bahin iya mga kaberan sang aktor. No? Nga si Bong Navarro. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ahay. Di mayo man eh. Hindi niya man deserve nga sa tuod lang bala. Although ay man kita ya sa sitwasyon pero given sa mga facts bala nga ginapakita man sang aktor sang kampo niya kay ang mga ginahambal ni Denise Cornejo. No? Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kaluluoy man niya kay Bong Navarro. Di at least subong no nakapiyansa ini iya nga aktor. Sige. Yari na ang aton iya nga mga sister stations, ang Bombo Radyo Western Visayas. Magatay up kita subong iya nga aga. Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Mayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat, mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Mga balita namon, diriya sa may syudad sa Bacolod, kaya sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, at kay man December na gidman, ang budget bla for next year. Tiyan mo naman yung ginadiskusyonan, pareho ni sa sanggo niyang panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental, naaprubahan ang 5.1 billion pesos nga budget sang probinsya sa third and final reading sa ginpatigayan nga sesyon kahapon nga adlaw. Kag subong man ang amon ring alkalde sa siyudad sa Bacolod na appoint si Mayor Albi Benitez bilang NEDA Region 6 Chairman. Ang siyudad man sa Bacolod at naka-receive kami dribo si Mayor Albi Benitez, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas ang Aliw Awards. Pero ay makamigambal nga kasi mambal naman si Mayor Sherry Trenias. Naka-receive din isang award ang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Kag subong man, nag-explicar man gani, dire Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, ang Philippine Health Insurance nila sa premium nga ma-increase naman kita by 0.5% next year, timambal. 4.5% na next year, no, ang premium sa PhilHealth kay by 2024 and 2025 dapat 5% gini nga aton kuno iyang premium. Despite sa mga reklamo pagani sa PhilHealth, no? Tiyambal sa PhilHealth diri ka hapon sa ila sining explanation diri sa amon sa siyudad sa Bacolod. Nyati kay amoning mandated sa kasuguan mo, ginatinguan man namon na paayo gid ang amon iyang serbisyo. So amon ni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on, good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diriyo, nadismaya ang pamilya sang isa ka estudyante matapos nga syempre nagakinasadya na nga daan kami diri sa probinsya sa Aklan kag wala tuuna ang mga opening of lights. Dito sa banwasang Banga, sang kasagsagan sang opening of lights, may isa to ka estudyante nga nadunlan, no, na katulon to siya sang bilog nga balot kag nalisdan to siya sa pagginawa, nagpangayo sang bulig sa mga rescuer dito sa banwasang Banga pero why kuno to siya ginbuligan kay siling kuno sa mga rescuer naga-joke lang ini nga estudyante. Tatlo man to kadlaw ang iya nga pagpabilin sa may amon nga Aklan Provincial Hospital pero ginpamalibaran no kagin or gin-recommend sang Aklan Provincial Hospital nga isaylo sa private hospital kay kinahanglan gid to nga maidiran nga medikasyon sa iya nga kondisyon sa iyang tutunlan kay dito nga daan siya halos makaginhawa after nga ginasaylo man ini nga biktima nga si Ayan Chris Tereso sa private hospital natigayon man siya nga mabulong pero to ang ginaiwan man nga bill sa hospital
tuman man ka bahol. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ini man bala nga tuman man ka reckless gid no, way gid nga dahan klase nga rider man natigayon niya to nga mabungguan ang isa ka estudyante nga babayi samtang nagatabok ka sa pedestrian lane sa ilang nga tabok sang eskwelahan. Natabo ini sa may bahin sang Jaime Cardinal Sin Avenue diri sa Banwa sang Kalibo kung sa diin ining driver sa motorsiklo nga ginkilala kay Prince Carl Nicolas 22 anyos kag residente sang barangay Mantigib Makati. Way gid ya nagpreno, way gid to ya abin maskin nga ginpadahanan niya to ang iya nga motorsiklo, nagpaharurot siya sa pedestrian lane, pero ang iban to nga mga kaupod niya, mga salakyan kag tricycle, nagdulog to sila to give way sa ini nga nagatabok nga pedestrian. Pero ini nga bastos klase nga driver sa motorsiklo gid nagpaharurot rason nga nabungguan niya ini nga estudyante kag na-aksidente man siya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, update bala dito no sa ini balang ginsubaybayan man naton nga isa ka lalaki no nga taga Miag-Aw Iloilo nga si Jack Mereragi 41 anyos kag residente sang barangay Gibungan Miag-Aw Iloilo nga patay bala kag pilakto ginputos ang bedsheet kag bilin no ginitsa ginpilakto sa may bahin sang kilid sang kalsada sa barangay Albasan Numancia. Ti subong 4 ka persona ang ginaturo nga suspect sa ini nga pagpatay kag abandonan sa ini nga patay nga lawas sang biktima. Ti based to abis information daw ginaano ini daw kumbaga may mga ka-sosyo siya sa negosyo kag siguro may mga conflict pero under sa investigation pa man gid man subong ko ano gid ya ang matuod nga rason nga ang ginpatay kag ginabandona gid sa ini nga 4 ka mga suspect ang nasambitan nga biktima. Wala mo lang ni so far ang mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Aton siya keron man ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Aga Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita syudad sang Rojas, kabugos nga probinsya sang Capiz sa gabi sa pagbukas sang Sinadya sa Alaran 2022 diri sa syudad sang Rojas sa kapiestahan buwas nga adlaw no, Immaculate Conception diri sa amon sining Rojas City. Tigindagsa ang opening of lights diri sa syudad sang Rojas kung sa diin nga nilinibo ka mga tumalangbong, linibo ka mga tumalanaaw ang nagdagsa gid agud nga masaksihan ang programa kag syempre ang fireworks display kag ang opening of lights sa Christmas decors diri sa amon nga Rojas City proper. Kada pasalamat pa ng alkalde sang syudad nga si Rojas City Mayor Ronnie Darivas pag sang tao bala kay naintindihan niya nga after 2 years amo naman diri kaangay sinisang selebrasyon ang syudad sang Rojas. Ganigin pasiguro niya nga haragid ang police visibility sa pagpahamtang sang kapin 300 ka mga kapulisan man diri sa syudad sang Rojas agud nga masiguro ang kalinong kagkatawhay sining pagselebrar sang Sinadya sa Alaran 2022. Natugang namon diri nga mga balita diri sa amon sining syudad and kangot gani sa Sinadya sa Alaran 2022 nagpagwa man sang executive order ang amon nga alkalde kun sa diin ganiti temporaryo nga suspended ang operasyon sa mga diri sa mga diri sa syudad sang Rojas sang public and private sectors no ang opisina lang niya pero ang klase may araya sa gihapon. So temporary suspended ang operations sang private and public sectors diri nga mga offices umalin kahapon Disyembre 6 October Disyembre 10 agud nga sunod sa alkalde nga magpartisipar naman ang mga
Balik-balikan ta lang si Bomborita sa Bombo Radio Rojas. Sa Kironta Anay ang aton nga koneksyon direkta sa Maria, Portugal. Yara na sa piyak na linya naka-standby ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Portugal, si Bombo International Correspondent Raisa Inalaw. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Reports First Edition. Kaupod mo sa piyak na linya ang aton mga sister station sa Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kaga, Kalibo. Kumusta dira sa Portugal ang mga nabatyagan sa mga tao dira patapos ang kadalagaan batok ya sa Switzerland? Ma'am Rice. Magandang umaga or maayong adlaw, Bombo Lindsay. So, andito tayo ngayon live dahil sa Portugal, sa coffee bar or sa sports bar kung bago lang kakatapos ang laban sa Portugal versus Switzerland. So, sobrang sadya. Biggest number so far nga makakadto sa quarters, 6-1. So, sobrang sadya sa Portugal. Gina-celebrate din namon dire tanan. So, from morning, asagid sa gabi, ang selebrasyon ng mga Portuguese natin, yung pinalangga. Okay. Ang next nga makasumpong sa team sang Portugal, amo ang Morocco. Ano ang expectation sa bahin sa mga tao dira sa inyo nga lugar, Bombo International Correspondent Rice Inalaw? Sa tuwag lang, Bombo Lindsay, ang expectation naman subong is more than 100%. Let's say 110%. Bila kami confident. Kumpiyansa naman sa amon nga national Portugal football team nga maka-beat sa Morocco. Bila kami ka-positive subong. Okay. Yara sa piyak kalinya, ang aton mga sister stations, Bombo International Correspondent Rice Inalaw, ara sa piyak kalinya si Bombo An sang Bombo Radio Bacolod, si Bombo Rita sang Bombo Radio Rojas, kag Bombo April sang Bombo Radio Kalibo. Ang Bombo Radio sister stations, base may pamangkot kamo kay Mama Rice Inalaw, Bombo An. Ma'am Rice, salamat gid Bombo Lindsay. Ma'am Rice, maayong aga, halindri sa Pilipinas, sa Liwat. Curious lang kami, kundi sa bar ka subong, pero may mga live viewing gid dya. Just like bala sa aton diri sa Pilipinas, kung magampang aton nga bansa pambansang kamao, Manny Pacquiao, di ba, halos gadulog ang kalibutan ta. May mga live viewing gid dya. Anong ginahimo sang gobyerno? Tapos subong ang mga tao nagasulok-sok gid na iya mga bayo. Ano ka supportive ang mga Portuguese, no, para sa inyong team subong, Ma'am Rice? Bombo International Correspondent Rice Inalaw. Ma'am? Naka-mute gihapon si Ma'am Rice. Sige. Balik-balikan ta ang linya ni Bombo International Correspondent Rice Inalaw direkta sa may Portugal. Tikay next na nila Bombo Radio Western Visayas nga makasumpong amo ang Morocco ngati nagdaog batok man sa sa Spain sa bag-o lang man natapos nga hampang sa FIFA World Cup 2022. I-acknowledge taman Bombo Radio Western Visayas makaupod ta subong ang aton pagid nga Bombo International Correspondent direkta sa Morocco. Si Ma'am Grace Dumanig Montes. Ma'am Grace, good morning. Welcome sa Bombo Reports First Edition. Kaupod mo si Bombo Lindsay kag sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas and Kalibo. Good morning din. Good morning sa lahat. Good evening dito sa Morocco. Bombo International Correspondent Grace Dumanig Montes. Ma'am, nagwagi po kayo versus po sa Spain. Ano po yung reaction dyan ng mga tao sa inyo sa Morocco, Ma'am Grace? Grabe, sobra. Sobrang excited, sobrang di mo alam yung feelings nila. Ang feelings ko rin, sigaw ako ng sigaw. Nung naka-critic sila ng 3, oh my God, sabi ko, pasok na quarterfinals, oh my goodness. Ang reaction talaga lahat ng mga dito, ganito. Sigawan ng sigawan. Oo. So grabe ang kalipayan dito sa may Morocco. Ang kasama po natin ngayon, Ma'am Grace, yung ating mga sister stations
si Bombo Ann, si Bombo April, at si Bombo Rita. Bombo Radio Western Visayas, basta may question ka mo kay Ma'am Grace, direkta sa Morocco. Okay. Okay. Sige, si Bombo Rita. Ma'am Grace. Ma'am Grace. Yes. Good evening. Dito sa Rojas City, sa Capiz. Ma'am, sinabi niyo po na grabe yung yung naramdaman ng mga mga taga Morocco sa pagkapanalo at masasabing makasaysayan itong nangyaring pagkapanalo ng Morocco laban sa itong Spain dahil nga rank 7 itong Spain at rank 22 lamang itong Morocco. So ngayon ba ma'am, makakalaban nila yung Portugal, nanalo din laban sa Switzerland. So ano po yung mga paghahanda na ginagawa ng Morocco at sa laban nila dito sa sa Portugal, Ma'am Grace? Hello? Yes, ma'am. Go ahead. Hello? Ano yung question? Come again? Hindi ko na ano yung question ni... Bombo Rita, sa question again. Bombo Rita? Ano po yung paghahanda na ginagawa ng team ng Morocco dahil makakalaban nga nila dito next itong team ng Portugal, Ma'am Grace? Siguro, teamwork, confident, at saka yung pray talaga. Kasi effective yung pray nila eh. Totoo kaya. Prayer, ang mga Moroccan kasi mga prayerful talaga sila. Usually yung mga lalaki dito, nako, talagang dedicated talaga sila sa religion nila. Prayerful talaga sila. Before, tingnan mo yung naglaro sila, before sila papasok ng field, mag-pray talaga sila. Effective talaga yung pray. At saka yung confident naman kasi yung apat na naka-join sa Morocco team, mga Moroccans yun na galing sa mga liga, alam nila alam nila kung paano nila kalabanin yung Portugal, yung Spain, yung lahat ng nakalaban nila, alam nila kasi yung star player ng Morocco ngayon, nakalaban nila yung mga katulad nila Messi, katulad nila Ronaldo, saka sila Neymar, yun, nakalaban nila yun. Kaya, confident ang taga Morocco na papunta talaga ng finals. Inshallah. Okay. Pero ma'am Grace, sa tingin niyo po ba ma'am, magwawagi yung Morocco kontra sa Portugal sa next game nila? Bombo International Correspondent Grace Montes? Siguro. Kasi alam na yung apat na players kung ano ang i-depensa nila kay Ronaldo. Kay sino ba yun? Cristiano Okay. Ronaldo. Okay. Kasama din po natin ngayon Bombo International Grace Montes, si Bombo International Correspondent Rice Inalaw ng Portugal. Balik kita kay Bombo Ann sa question. Bombo Ann, go ahead. Yes, no? Ma'am Rice, ang suporta. Kung dito sa Morocco, grabe si Ma'am Grace ya. Makita ang emosyon niya. So we believe, amo man ang emosyon sa mga Moroccans, no? Kamo dira sa Portugal, ako di maghampang diri sa Pilipinas, ang okay na ang aton nga pambansang kamo dugadulog din kalibutan dira sa Portugal ya. As in, amo man ang maghatag sang support ang mga Portuguese and may ginasuksok nga mga t-shirt, paanong reception, may mga live viewing, paano Bombo Rice? Naka-mute siguro si Bombo Rice Inalaw. Sige. Naka-mute. Naka-mute. Oo, naka-mute. Okay.
Oo. Wala si Ma'am Rice sang audio. Audio. Nakamute. Sige. Balik-balikan ta lang. Ma'am Rice, go ahead. Okay. Balik-balikan ta lang ang koneksyon naton kay Ma'am Rice Inalaw. Kadto anay kita, Bombo April, may question ikaw kay Bombo International Correspondent Grace Montes. Ma'am Grace, good morning po sa ulit ha. Ask lang po namin, syempre sabi mo kanina, grabe yung happiness, no? Grabe yung nararamdamang kasiyahan dyan right after nga na manalo kasi yung Spain contents natin doon sabi confident sila last time na wala pa yung laro ng Spain at Morocco, confident sila na matatalo. Ngayon Ma'am Grace, ano yung mga, like for example sa ibang country may mga gifts sila, may nagbigay ng mga sasakyan at kung ano-ano pang kagamitan right after na manalo ang team. Sa inyo ma'am, ano yung mga benefits na ibinigay or may mga celebration din ba dyan, like a special, may mga holiday na dineclare o kung ano pa right after na manalo yung team mo, Ma'am Grace? Ngayon na araw na to, half day lang talaga ang trabaho at saka yung school, half day lang. Tapos yung government dito nagbigay talaga ng tickets para doon sa actual game talaga. Yung bayad ng ticket, I think 1,000 dirhams ang bayad ng ticket. Equivalent sa atin yan, 5,000 yan yung 1,000 dirhams. Nag-provide talaga ang government para lang doon sa actual game na magsusupport sa Moroccan team. Yun ang nila dito. Tapos, baka pag makapasok sila ng quarterfinals, hindi natin alam. Kasi, initiative ang mga Moroccan dito Initiative sila. Hindi sila nag-depend sa government na mayroong mga ganyan, mga yung sinabi mo, wala. Initiative ang Morocco. Sarili nila, pag mag-celebrate sila sa kanila para sa team. Yun. Okay. Sige. Okay na Bombo April? And this is the first time po, Ma'am Grace, na makapasok kayo sa quarterfinals. History talaga. So, tinitingnan nyo ba, nakikita nyo ba na first time din ito na kayo ang maging champion? Meron ba kayong mga expectation na kayo talaga yung maging champion ngayon, Ma'am Grace? Majority sa mga Moroccan dito, expected talaga nila na maka-enter sila sa finals. Expected yan. Kasi yung team ngayon, yung team talaga ngayon, hindi katulad nung dati. Hindi katulad nung dati. Ang team ngayon galing yan ng mga liga talaga. Katulad ng Manchester at saka yung mga Chelsea, yung sa Atlas Lions sa Spain, yung liga ng Spain. Doon galing yung mga players ngayon sa Morocco. Kasi mga Moroccan yun Kaya dito sila naglaro sa sariling bansa nila. Yun. Yun ang nila sa yung basta yun talaga ang nila, yung pananaw nila na talagang papasok sila sa finals ngayon. Kasi hindi naman every time na Portugal o France, hindi naman all the time na sila lang. Give chance naman nila yung Morocco. Imagine 36 years hindi nakapasok ang Morocco. Kaya history talaga ngayon. Pag makapasok ang Morocco, history ng Morocco yan. Go, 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 Morocco. Sige. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga Bombo International Correspondents
sa bahin sang Portugal kag sang Morocco, pero balik-balikan tabi anay angan-anganon talang balik-balikan ta abi si Bombo International Correspondent Rice Inalaw sa may bahin sang Portugal. Bomboan with a question again kay Ma'am Rice. Ma'am Rice, di mo masugot ka to sa hamba ni Ma'am Grace nga mas madaog gidya si Morocco. Ano ba ang preparation ni Portugal? Kag kamusta gidya ang mga tao? Grabe din man dira mag-support, live viewings, ga t-shirt, Ma'am Rice. Hello, Bombaan. Maayong adlaw liwat. So kung grabe ng prayers ng Moroccan sa game na to, siguro doble ho namon. So 110% kid ang confidence man sa ato mga love na Portuguese today nga makadaog kita liwat. So it's their third time na makapasok sa quarters. So sobra gid ang aton nga prayer man kag confidence sa aton mga players sa Portugal national football team na makasulod sa finals. This is their dream nga. Sabi nga ni Cristiano Ronaldo, let's give everything. This is for the Portugal, for the Portuguese, for us, and ours as well. And this is culture nila yung football eh. Ito yung buhay nila, ito yung everything nila. So they're gonna do their best. Same as Moroccans. Okay. Lastly, Bombo International Correspondent Rice Inalaw, what are the preparations po ng team ng Portugal sa masunod nila nga match sa Morocco? Kasi hindi taman maasi-asi ang team sang Morocco. Bombo International Correspondent Rice Inalaw, ma'am. Definitely, oo. Sobrang lakas ng laban ng Morocco nito lang versus Spain na lalantaw kuman. So kung itong mga previous na game ng National Portugal football team, yun yung mga pinaka-preparation nila. But then, of course, from the inside, they have really faith from the inside. They believe themselves that they are the winners. Sabi ko nga the last time. And then, aside from that, for sure, siguro kung triple yung training nila the last time, baka gawin nilang 10 times ngayon. Ganon sila ka-porsigido nga madaog ini nga quarters para makakadug sila sa finals. Yun ang ila promise sa Portugal. So they will keep their promise. Nagapatigid kami sa ila. But the ball is round. That's correct. Tama. Ibola irotonda nga in Portuguese. Tama. Oo, amoged. Sige. Let's support our own team. Oo. Insakto, ged. Sige, with this, Ma'am Rice Inalaw sa aton nga Bombo International Correspondent from Portugal and Morocco. Madamo gid nga salamat sa oras na ginhatag niyo diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo. Saliwat maayong aga. Madamo gid salamat. Maayong adlaw. Salamat. Maayong adlaw. Sige. Okay, sige. Bombo Rita kag Bombo April, madamo gid nga salamat alang-alang na gid ang aton nga tempo. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas.